Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, Yes, good morning Luwat kay JR Orlido Benlot. Greet niya lang Jovita Benlot sa Banwasang La Castellana. Oy mga taga La Castellana, drama ang aga sa inyo ha, sa ato mga ka-aksyon dra sa La Castellana. Sa kay migo tada Leo Talaban, good morning. Wenskili Morales, mga aga, Melili Oligo. Kag Turco Jongko, Teresa Linaha Kayaw, Kagawad M. Saboso, good morning. Silinik Gawad M. Saboso, niya ang tatin niya na nabalang tawag sa ako Kagawad. Siling, si Kagawad M. Saboso. At siling ni Aksonida niya, hindi ko yung Kagawad. Asabal. Good morning, Action Boy. Kaya Action Boy ha, kami si Rona Rihida Trava. Happy birthday ko no kay Tessie Galon. Or Galon, no? Sa Old Market, Valladolid. Thanks, kid. Okay, you're welcome. And happy birthday kay Tessie Galon. I-greet na siya karon on air. Kaya para masaya ang kanyang birthday. Yes, happy birthday from Rona Rihida Trava. Yes. Enrique Caballo Subaldo Jr., Ana Sinoro, kag kay Kimosabi Kaching Magellan. Good morning. Sige. Oy, by the way, March 15 subong. 16? March 16, kadumdum ka sang kung anong tabo da? March 16. Ang kantabla na kadumdum ka on March 16, 15, 21. Magellan. Magellan discovered the Limasawa Island. Oo. Karon na. March 16 gito ya. Oh, March 16. Oo. Oo. Eh? 1521, no? 1521, oo. Sige. Ano to? Kay mag-greet na sa mga ka-action tabala. Kay
Tita Colizel Gatcho Escudero sa may Japan ni Action Boy. Japan. Good morning dira sa imo. Bawlay kami kakita sa December kasi rin ko sa iya. Nakapuli di Napakayuan siya. din sa Pasko, no? Ha? Napakayuan din sa Pasko, ah. Oo, wala kami kakita ay kay siling ko makadto tani sa iya Gcash, sa hinigaran. Galing nagsinako. Gcash lang eh. Ay, hindi pwede. Magiga siya mga goods. Goods. Oo. Goods lang to ya from Japan, tani. Wala Eh. ko gid na like ko na ano kay sinako. Basta December ka ba? Sako. gid kita Sako, diri. nga daan, pangkulikta. Oo, sako pang kolekta sa mga taxes. Charot. So, next time, magpauli siya next time. Makita ay kami. Manuta, doon dito. Kami lang galing. Hindi, kundo, muli, Kita kundi may dalalon sa para sa imo from Japan. Oho. Kung sako, kambalala ko, kaya ako tumakuha na lang. Sige, andaman mo. Okay. Dason, ikaw na lang makuha. Oo, kaya ako na lang dayon, ako kuha. Ay, hala kalain si mo ba, no? Kung may ginapakuha ka kayo sa akon, ginatag ko si mo. Tote, sige, ato nga. Damo, wala may ginatag sa akon, wala mo ginatag sa akon. Good morning lang na kay Sir Rupert Galio, Action Boy. On bed pa siya, Action Boy, pero monitor naging siya sa aton. Kay Ma'am Alma Alvarez and the RG Boys. Yes. Good morning sa inyo, dra sa may Las Vegas, Nevada. Nevada. Makapa Las Vegas ko yung message ko si Sir Rupert, bala. Anthony Kaya, Jones. dito ko manyaga sa ila. Dito ka star. Ay, star. Oh. Parin ako magbayad hotel. Oo, balik na ba hotel? Oh, bisan sa pwede ka sofa to. lang to na kado kalapad do sa sofa nila. Okay. Okay? Standby na kami. Standby na. Anthony Jones Avilio Ceblano. Morning. Nakaistorya na ka mo? Ni Anthony? Sige. Standby sa mga balita national. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksak. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:28 sa detalye na sang mga balita national. Rekomendar ni Senatorial Aspirant kag Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano nga magtigana sang pondo nga 5% ang savings ang gobyerno o kung mga ahensya sang gobyerno agon mapaganagan ang impact sang sunod-sunod nga saka sa presyo sang langis. Sa interview sang DZRH, ginahalimbawa ni Cayetano ang pagpatuman sang 10% savings sa itong panahon ni Anay Presidente Fidel Ramos. Suno kay Cayetano, pwede ining ma-implementar karon pagi sa executive order ni Presidente Duterte apang kinanglanon sang kasuguan para may baluan kung paano gastuhon ang matipon nga pondo. Suno pa kay Cayetano,
sarang makatipon sang 250 bilyones pesos kung ipatuman ang 5% savings sa mga ahensya sa din pwede niyo gamiton para mahatagan sang 10,000 pesos nga ayuda ang mga Pilipino. Samtang ginpanawagan man sang kongresista ang LTFRB bangod sa kakulang sang listahan sang jeepney kag tricycle drivers bisan 2 ka tuig na ang nakaligad sang magluntad ang pandemya. We don't have to wait for the next administration. Si President Ramos nag 10% saving siya. Nag-mandate siya. Lahat ng departamento, you find a way na 10%. Ngayon, pag ginawa natin 5%, Angelo, that's 250 billion. Lahat ng Pilipino, mabibigyan mo ng 10,000 pesos bawat pamilya. Meron ka pang sobrang 50 billion, no? Ang kabayan sang pahayag ni Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano. Ginaprubahan na sa House Committee on Energy ang hagna nga nag-amyenda sa Downstream Oil Industry Deregulation Act. Sa online meeting, ginaprubahan sa komitiba ang hagna nga kilala bilang Oil Deregulation Law apang may nakasaad nga subject to form and style. Tinutuyo sa ginaduso nga pag-amyenda among ma-institutionalize ang minimum inventory requirements para sa petroleum products agud masiguro ang nagakaigo nga supply kag makontrol ang presyo sang petrolyo. Ginanunsyo naman sa Department of Health nga naka-low risk status na sa COVID-19 ang tanan nga lugar sa Pilipinas. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, naka-low risk na ang classification sa mga lugar sa Pilipinas subong man ang mga ginpaidalom sa Alert Level 2 kag ginahimo sa karon amo nga ginapasaka ang coverage ng vaccination drive agud nga mapanubo naman sa Alert Level 1 status. Ginpahayag ni Vergere nga wala pa sang naobserbahan nga pagsaka sa COVID-19 cases sa pihak sang presensya sang coronavirus variant. Nagakabalaka ang isa ka election watchdog nga madominan ng sistema sa mga ginatawag nila nga peke nga party list groups bungod sa kangtanan sa mainis sa mga political dynasties, traditional politicians kag milyonaryo o kon bilyonaryo. Sunod sa grupo, apisar nga madamo ang ginakabig nila nga questionable nga party lists, may siyam nga ginasiling nila nga makakulugmat. Sunod sa grupo, ini among Duterte Youth, MOCA, Turismo, Frontliners, and BIDA, Dumper PTDA, One Pacman, LPGMA, Alona kag Sambayanan. Ginlansar man nila ang ginatawag nga fake TL detector para magserbe nga giya sa pagboto sa party list groups. Base sa ilang nga pagtuon sa 177 ka party list nga nakigbakin sa nagilapit nga eleksyon, 92 diri ang bag-o, 85 naman ang nag-intra na sa nakaligad nga eleksyon. Tandang nagadamo karon kag padayon ang nagataya kag nagadeklarar sa pagsuporta para sa kandidatura sa pagka-presidente ni Vice President Leni Robredo. Kalakip na ang kapin sa 80 como opisyal sa lokal nga gobyerno sa bilog nga pungsod. Magluwas diri 5 ka mga lalaki nga gobernador ang nag-endorso man sa kandidatura ni Robredo nga nagaisanon nga babaye kandidato sa pagka-presidente. Suno kay Northern Samar Governor Edwin Ongchuan, sila sa Northern Samar ang pabor sa pananawa ni Presidente Rodrigo Duterte nga masunod nga presidente sa pungsod ang dapat maluluyon madali mag-desisyon hindi mag-alang-alang kag maayo magkilatis ang karakter sa katao kag ginaupda nila ang pagpati nga si Robredo ang kandidato nga nagapakita sang sini nga mga virtue. Hindi man ang pagpati ni Eastern Samar Governor Ben Ivardone kag House Deputy Speaker Rufus Rodriguez nga yara kay Robredo ang mga ginapangita ni Presidente Duterte sa masunod nga mangin presidente. Si Ivardone nga isa sa mga opisyal nga ruling PDP Laban Party kag malapit nga kaalyado sang presidente ang nakakuha na sang blessing ni Duterte para ipahayag ang suporta kay Robredo nga nakita ni Ivardone ang sinseridad sa pagbulig sa mga pigado. Sa Lunes, ang Marso 14, nakuha man ni Robredo ang pag-endorso ni Governor Daniel Fernando sa probinsya sa Bulacan nga may kapin sa 2 ka milyon ka mabutante. Para kay Fernando, kinahanglan sa Pilipinas ang presidente nga wala sa anuman aligasyon sang korupsyon kag may mabaskog nga pagtuo sa Ginoo. Sa pagbisita sa Cagayan sa norte sa itong Sabado, nagpahayag man sa suporta para kay Robredo si anay Governor Alvaro Antonio nga anay nagduso sa kandidatura sa pagkasenador sang inkwento ni Robredo nga si BBM o kon si Ferdinand Marcos Jr. Sa piyak sini napaslawan si Antonio nga makakuha sang bulig kay BBM para sa mga taga Cagayan sang sila ang ginigo sang Bagyo.
Samtang si Robredo sa piyak nga dako ang pagkapierde sa ginatawag Solid North nga baluarte ni BBM. Gilayon naman ang naghimo sa aksyon. Isa si Robredo sa una nga nagbulig sa Banwa sang Alcala nga nabahaan ni bangod man sang Bagyo Ulysses atong Disyembre 2020. Bangod diri suportado sa iya anak nga si Alcala Mayor Cristina Antonio ang kandidatura ni Robredo. Magluwas sa mga lokal nga opisyal, wala tuuman ang endorsement para kay Robredo halin sa nagkalilain ng sektor sining karon lamang kalakip na ang Philippine Science High School Scholars kag anay faculty Silimanians Asian Institute of Management Council of the Laity of Romblon kapin sa 5 kagatos ka mga pari kag badre kagapin sa isa kagatos ka mga law deans kag professors kag madamo pa nga iban. Ginanunsyo sang Department of Health kung DOH nga baga-sequence na ang Philippine Genome Center sa Visayas kag Mindanao para sa pag-detect sa mga variant sa duha ka dalagko nga isla. Ang duha ka satellite office sa PGC ang mga UP Visayas kag UP Mindanao nga ginalantaw dako ang mabulig para sa pag-access ang genome sequencing. Ginpahagman sang DOH nga masobra sa 300 ka samples ang na-sequence sa nga UP PGC Visayas kag ginpasa ang resulta sa DOH Epidemiology Bureau para sa analysis kay endorsement sa Regional Epidemiology Surveillance Unit. Ang atong napaguna nga balita international, balita sa sports showbiz, kaiban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabata. Sige po nag-upod sa aton sining aga kay Jeneline Pisho, good morning. Kay Miss Liza Joy Ilon Amoroso, good morning man. Kay Miss Ana Sinoro dra sa may La Granja, La Carlota, Pilar family, maayong aga. Miss Remia Garcia, good morning Miss Rems. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning man. Kag greet lang ko no ang iya daughter-in-law nga si Gina Diaz Gamala sang happy birthday! Happy birthday, Happy Gina birthday, Gina! Diaz Gamala. Happy birthday, God bless you. Yes, God bless. Kay Miss Virgie health. Legaspi. Good Mare, health, may aga mare. Miss Virgie Legaspi Coloso, good morning sa imo. Christine Menyes Villalobos, good morning man.
Kay Erla Vega, good morning. Kay Galas Hoven or Joven, good morning. Kay Rochelle Evangelista, good morning sa imo, sir. Sige thank you so much. Bitoy Sarosa, good morning man. Drasamay Esmeralda ne? Or Esmeralda, Esmeralda? guro, eh. Oo. Bago City. Martin Aliling, good morning. Kay Reynaldo Garcia, ginagreet ni Miss Ana Sinoro dra sa may gaduty kuno sa Cuangco Farm. Sige Good morning and may lang kapag pamati sa inyo mga ka-aksyon. Okay? Yes. Iban pa be, mga ka-aksyon tanga nag-monitor. Beta na ako Si sa Johnny akon. Baluarte Mendoza, good morning sa imo. Watching live every morning dra sa may Cookin Building. Ay, si Manong guard ni Gur... Ang guard din naman Gur... Sino? Good morning, Manong! Abo, tingala ko may sa kanya. Pero may ko galanto. Si mo live, ma'am. Abo. Sino? Sinong guard ni Gali namon sa Ay, sa Cookin din, ma'am. Building. Ah, okay. Good morning, Manong Junie Baluarte Mendoza. May lang Sa galigalantaw sa imo. Why mo gid siya ginagreet? monitor. Ginagreet mo man sa guro pero dito lang. Gamba ko good morning, no. May good okay. afternoon, no. So why mo na sa ginagreet dire kay nagreet mo naman to siya mo. Oo. So, subong ko lang nakita gani. Actually, sa nagligal lang siya kambal sa kon. Ma'am, pero may kublaga pamati sa inyo sa Facebook Live. Ate, subong nakita ko gid siya. Sige. Good morning lang da sa imo, no nga. May lang nga pag... But yung duty, subong. Sige lang. Okay, kay Diding Alojamiento, good morning man. Christian Bea Dalisay, Junie Baluarte, nabasa ko nagali. Good morning man. Kay Miss Sol Lama Balnacha sa Wadika, Gloomy Wednesday sa May Thailand. Sige ka-good morning man da sa ako niya friendship sa May Thailand. Si Kenneth John Prudente, teacher da siya sa Thailand. Good morning sa imo. Okay, so sige. May greet ka pa Action Boy, wala na. Anyway, mga ka-action, mayara kita sang gali ha, sang ang Action Radyo nagapangita sang volunteer reporter and data gatherer sa maabot nga May 9, 2022 elections, mga ka-action. Ang area of coverage naton amo ang dali lang kay loading ang aton nga Facebook. Ang area of coverage, mga ka-aksyon, nagapangita kami sa Bacolod. Nagapangita kami sa Hinigaran, Yes. La Castellana, Yes. Isabela, Yes. Moises Padilla, Binalbagan, Himamaylan, Hinubaan, Toboso, Victorias, Cag, Candunin. So kung may Yes. makilala kamo dira nga pwede volunteer reporter and reporters. data gatherer, pero may allowance ni, di ba? Of Syempre. course. May allowance niyan, hindi sibot sino man volunteer ka mo wala bayad. So may aran siya sa allowance, May mga allowance, ka-aksyon. So ipadala ang inyong resume sa email sa actionradyobacolodnews@gmail.com or idolong nyo diri mismo sa amon sa Action Radyo sa Penthouse Wilrose Building, corner Burgos Luxin Street, Bacolod City, Barangay 9, Bacolod City. Kag mga ka-aksyon, may age limit kita ha, 18 years old to 35 years old, male or female. 18 to 35 lang. Yes, kag ang deadline sang submission sa March sang inyo resume May sa age March limit gala. 31, 2022. Okay naman ko, sige sa akon si Sir Turco Jungko bala nag-message Pwede sa siya? akon. Biya may age limit, ma'am. Samba ko 18 to 35 sir. Ay, sobra na ko kalapaw. Nino na sa 68 no na saya. Tani, ha? 68. Pero kung Paskog ka pa, pwede kita ni, no? Galing ka tigin, ay, ba siguro, gin limit lang kay, ni sila mong, medyo mapulaw. Medyo may pulaw. Medyo may pulaw, diba? Sibala hindi kaya kapulaw, ang, iban. Okay? Montaño, ito na Jeline, good morning. Kay Richelle Aguarenze, good morning man. Kanami isang hair mo, thank you. Bah, hindi na tayo. Salamat, Ged. Sige Kay, sino pa Action Boy? Si kumare Jean Buero, good morning. Good morning sa mga kumare. Tanan niya kumare ni Action Boy, ako na lang matamyaw. Kaya ka busy sa iya. Gani. So, tanan niya kumare, kagihada ni Action Boy. Good morning landra sa inyo. Ginatamyaw ikaw mo ni Action Boy. Why gidara ko, no?
Kaya, Miss Ma'am Romela Ilostre Revalo, apply ko tani ba kaso overage na kuya gali? Aha. Si Excel Fay na lang pa apply Ma'am Romela. Nan. Si Ma-reporter Excel. naman siya. Ha? Ma-reporter man siya. Oo, ma-reporter man siguro eh. Pwede. Gina para maano man si Excel, ma-expose. Correct. Sa- Kag pila na edad ni Excel Fay? Pero si Excel man, naka-80 na siya. I don't know. Not sure. Or 20? 20? 20 plus? 20? 20 20 na siya pala mga or 20 na siya. Kaya daw si Sige, Teacher Romela, guro mga 14 pa na siya nagbata na siya. Wala pa, di ba? Grabe, 14 gid siya. 14. Kalain. Sige, standby na sa atong dugang nga mga balita. Las 7:45. Kag sa detalye, balita international, ginaprobahan sang European Union ang bagong sanctions batog sa Russia bangod sa pag-atake sa Ukraine. Ini ang ginlakipan sa pagban sa investments sa Russian energy sector, luxury goods, exports kag imports kag steel o imports sang steel products halin sa Russia. Mag-apekto ang bagong sanctions pagkatapos ma-publish sa EU official journal. Gin-freeze man sang EU ang madamo nga business leaders nga nagasuporta sa Russian state, lakip na si Chelsea Football Club owner Roman Abramovich. Sa balita negosyo, ginpahig sa Philippine Amalgamated Supermarkets Association. Ngamat-amat na nga nagasaka ang presyo sa pila ka nagapanguna nga balaklon tungod sa parang nga pagsataas sa presyo sang gatong. Suno kay pag-asa President Stephen Kua, ang presyo sa basic necessities kag prime commodities ang nagsaka sa average nga 4% to 6%, samtang iban pa nga produkto pareho sang lotion kag facial cream ang nagsaka naman sang 8% to 15%. Nagsaka man sang 24% ang presyo sang food mixes kag enhancers. Sa isa ka text message, ginpahig ni Kua nga mataas nga logistics ka production cost dala sa mataas nga presyo sang gatong subong man mahal nga shipping, cargo kag power cost. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 52 pesos kag 32 centimos, Singapore dollar 38 pesos kag 35 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 68 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, makita ang kalipayan ni Nadine Lustre sa iyang bakasyon sa Guasang Pungsod kaupod ang iyang boyfriend. Sila tawag nga IG stories or Instagram stories. Nag-skiing ang 28 years old actress upod ang iya nobyo nga si Christoph Barrio sa tunga sang winter season sa wala na mention nga lugar. Damlag lang sang magupdanay ang duha sa pagpakikangot sa naglaylayng organisasyon agud magbulig sa mga biktima sang bagyo Odette sa Siargao. Nabaluan nga nagapanag-iya sa resort si Barrio sa Siargao kon sa diin nagtiner si Nadine sang pila ka bulan. Sa tuong Enero sang ginkompirma sang sexy actress ang romantic relationship nila ni Barrio matapos ginpagwa sa publiko ang ilang sweet couple picture. Sa sports, nangin madalago na pagbalik sa hampang ni Draymond Green sa Golden State Warriors pagkatapos ginpierde nila ang Washington Wizards sa scoring 126-112. Umalin sa itong Enero nga wala nakambang si Green bangon sang back disc injury kag iniauna niya nga hampang nga nanging kaupod niya sa Stephen Curry kag Klay Thompson. Nagduga man si Green sang 6 ka puntos, 7 ka rebounds kag 6 ka assist. Nagpanguna sa pagdaog sang Warriors si Curry nga mayara sang 47 puntos, 6 ka rebounds kag 6 ka assists. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy kang sa ato mga action. Happy Wednesday! Happy Wednesday! Kag supposedly may ara kitang interview kay Mayor Isko. Galing. Ang aeroplano na delayed.
Ay. Nagkaroon na lang kay Action Art. Kaya rin sa sumungad law din mo, might as well have an interaction with him. Yes. Kaya talagsam na nila kadto, no? May nga makilala taman kay tanan nga mga presidentiables di daw na interview man na sugilanon na siya siyempre tagaan taman sa tsansa man nga makasugilanon sa taga Negros Occidental. Yes. Later guro kay Action Art, no? Aha. Sige. Sige. Sa aton nga balita, Special Action Boy, ini ba lang pagistoryahan ta kung tips kung paano mabalik ang imo nga passion. Passion. Niya, Passion sa cross, di na yan. Lain Hindi naman passion man. sa cross yan, no? lain man na iya. Sa ano pa na iya? Sa dasun bulan. Sa Kwaresma pa na yan. Kwaresma pa na. So, ang imo passion, Action Boy, basta kabalo ko na ako anong passion mo. sa Anong imo- passion mo, Action Boy? Ang passion ko, Nakapolo. Amon, Fashion. fashion. Ay, sorry. Charot lang. Anong passion mo, Action Boy? kadlaw si musik kadlaw ka ni James ay. Gani. James, nubay na ka daw, James, ha? Bagon na ka rin, James. Sige, habla, James. Charot. Ano yung mga... Gusto mo guro may mo karon Jaime. From James to Jaime, real quick. Sige, parang dumata na yung passion. Passion. Ano magit ko sa passion kita. Wala gid man. Yara mo guro wala ko balo. Wala ko guro okay. balo nga passion nga panood na. Passion mo na galingan mo sina, no? Like, imo Sige. passion, cooking. Okay, Mo okay. gini. Feeling ko imo swimming. So, oh my swimming ka God. I think you got it. You got it right. Ang mga passion mo guro imo Kaya swimming. malo ka exercise man na sa akon nga mga shoulders. Exercise man sa akon nga brain. Ang example, pag isang passion, alam lang do ginadaw pirmi mo na siya ginahimo sa una pero do nadulaan ka gana sa sinanga daw ay ka nagana. bagay. Okay. Pero I think way ka ginadulaan sa swimming yan. Why ka sometimes ka kuan na nga dula ka Ga-rest na kung ka daway ka blang do pero milong perdido. Yung pahuway tanay ah. Paway tanay. Pero pag-ara naman, balik naman kay it's your passion. Yes. Ay, baga. So, okay ka, labi na Action Boy nga may pandemic daan subong. So, ang iba nga tao, grabe, gid ang apektado, gisla Action Boy, mentally, financially, Yes, tanan-tanan, emotionally, emotionally, na. So, Spiritually. yes. So, Di pareho kami passion ni Ma'am Van. ha? Pareho kami passion. Mine too. Namian ko pareho ka fashion nga duwa. So, passion nga duwa. So naga-ano gi ka mo na, naga-intindihan na gi ka mo. correct. Okay? So paano mabalik ang nadula nga passion? Mabalik ang imo nga passion sa imo mga mga ginahimo. Okay? So una Action Boy, dumdumon mo ang rason kung nga nag-umpisa kasi na or nga ginsuguran mo na. Uy, Okay. dumduman mayo. Insiguran ko na. Ano? Oo. Ang imo swimming. So Nga, Jare ka. kasi may Kung di naka-inspire pa nang dumon ko. Ako na lang na, yeah. Pinamian ko sa imo nga. Hindi like kung isa sa mga passion na passion mo magtanom sa mga hindi bla na. Hindi bla plantitos ni passion na sa Oo, kini. passion Paano na dumanga siya. aga gusto mo una. Hindi bla ikaw sa una. Kapangayo kapag sa akon sa mga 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 succulent. succulents. Kaktay. Mga kaktay. Oo, hindi bla kapangayo kapag ani mi ato ka to, Ano pa kayo kasi mo kay usot sa una. ginbaklan tagid ka gani kay para Gani lang nga man. matuman ang ginapangayo mo. Oo. Hindi na to. Buhi pa man to siya. Isa na lang. Isa na lang kadahon ng gawiboy. Oo, te. So mo na bala, idumdumon mo action kung paano ka, kung nga nag-umpisa kasi na. Especially, hindi man sa amo na bagay, sa mga business na, mga okay. Action Boy. So, idumdumon mo kung paano ka, Start. anong rason nga, nag-start kasi na. Okay, madani ba niya nga, especially bala kung sa business, Action Boy, kung wala bala mayo, binta bala, ay, hindi na ko niya, tatan ko na niya. Kay, passion mo, baking, Baking. So, untat ka na kay sa isa ka bulan, isa lang ga-order si mo. Gabay kaya kayo nabligya mo. Oo, Pero nabaligyan ang baking lang nga for your sige, personal lama lang. consumption, family consumption lang. Oo. Na mahilig kayo mag-bake sa mga cake. Bigla. Oo. So, kadua Action Boy, hindi ka magkahadlok kung mag-umpisa liwat. Bake liwat Bake liwat, bisan sunog. pero sa imo, bake kung liwat. sa imo, bake kung di kong passion mo sa una, the succulent lang. Oo. Hindi nga, kasi una sakon, kaya untat ka naman, kaya hindi naman sa doon na... Oo. Boy, pwede balikan mo liwat. Ngayo kaliwat. Gayo ko liwat, no? Gayo ka liwat. Gayo ko to bala.
So may mga Kaya succulents na pulpugin sa ulo mong cactus. Actually, ang meron ko to subong ya sa akon yung apartment ya is aloe vera. Aloe vera. Damo ko to yung aloe vera. Kag damo na sa ibla uses. Oo. Ginabutan ko na sa akon hair. Amo ni that is the secret of my beautiful That's why nga ang hair mo gamo na. Oo, Beautiful kay aloe hair. vera. So natural, yun akon ginabutan. Parang hindi mahangin sa labas. Ginamixan ko na siya sa honey. Mixan. Ginamixan. Terbi! Ginaimpunan. Ginaimpunan ko na siya sa honey Ginamix ko siya sa honey. Yes, Hindi honey. ginamixan. Ginamix ko siya sa honey. Oh, Okay correct. na? Okay. From Action Eden. Baka mo honey. Meron sa... Bukidnon. Bukidnon honey. Bukidnon. Nami siya. Ang honey ko, hasta subong ito patuloy gapon niya. Sa diin. Sa away pa mabuksan. Away pa mabuksan. At bakal ko siya guro mga 5 months ago. Idala, di ba kaya ako mabukas? Sige. Sige, correct? Okay. So sa Para Friday, naman, siguro sugod naman iban. to sa pangayo. Sige lang wala. sige. Kag Action Boy, igaantay na tayo mga aton niya, ano bala, aton niya election, bala nga nagapangita kita sang data gatherers Ay, and oo. volunteer reporters. Dubali sa Friday na lang ni iban ha, nga mga ano ta ha, mga tips ta kung paano nga mabalik ay mga Kung may passion. mga kung hilig ka mo Sige, mag-report, gusto nyo nga makatilaw man report on air, gapangita kini kami sang volunteer reporters kag data gatherers. Yes. Para ini sa Mayo 9 ng eleksyon, no? Volunteer na siya, pero may araman nga kuan, may ID, may uniform, Yes. may food, Food, may allowance, bla bla bla. Allowance. Para ina sa May 9. So, ang imo nyo lang, if you, Mag-send. may age kita bracket Age limit. limit, oo. 18 to 35 years old, male or female, mga ka-action, ha? Kagang deadline of submission sa March 31, 2022. Kung hindi ka mo di kakadto sa station para magdulong personally sa inyong resume, pwede gid nila i-email naman Action Boy. Yes. Sa small letter ni tanan ha, Action Radyo Bacolod, news@gmail.com. Action Radyo Bacolod, news@gmail.com. Kag, ang ginapangita ta Action Boy nga mga data gatherers kag volunteer reporters sa area sang Bacolod, Hinigaran, La Castellana, Isabela, Moises Padilla, Binalbagan, Himamaylan, Hinubaan, Toboso, Victorias kag Candoni. Bacolod pagid, dara no? Yes, may Bacolod. Kag Candoni. So, sa mga wala na mention nga lugar, but silingon wala ina, okay? But silingon may ara na kita na sign. Yes, May kailangan gin pang announce naton ang wala. Oo. So kung ara ka mo dira nga mga lugar, pwede ka makasubmit sa inyong resume Yes. Resume Resume. Lain Okay? mang resume, lain man ang kwan, ang ano ganito isa na. CV na. Oo, Ang curriculum vitae. Pariho mo curriculum na vitae. naguro. May isa pag ikatawag, ano pag inagbalang na, basta may ginabutangan mo sa nga. Biodata? Biodata. Lain man na, adamo na, no? Mo lang na Submit siya. lang dire sa Action Radio or sa email naton. Yeah, sa email natin liwat ha, actionradyobacolod@news@gmail.com. Pwede nyo gidra i-send para hindi na ka mo magasto-plite. Correct? Okay. Sige, kay gina-check mo na nato. Saan o ganing deadline? Sa March 31, 2022. Okay. Submission sang inyong application para Yes. mangin volunteer reporters kung volunteer data gatherers para sa eleksyon sa desisyon 2022 sang Action Radio Bacolod. Yes. Special coverage nato ni para sa eleksyon sa Mayo 9. Okay? So, ululupod kag kilita ay kita. Sama-sama tayo, Filipino. Yes. Ito ang mga tiyan ng mga balita diri sa Action Balita Morning Edition karong adlaw Miyerkules, Marso 16. Standby na sa Action Hotline with Action Art Tayhupon, ang inyo naman rin news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran, mga ka-action din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon.